I'm Kagawad John Jesner Persponsaran from Barangay Nabitasan, La Paz. I'm a performing artist and, of course, character sa Tribo Dagatnon sa Ramon Avanzana National High School. So, ga-perform na ko dira sa tribe for almost 4 years already. Sa pandemic, actually, grabe gid ang gintuga nga problema sa akon. Pero naka-focus ako as public servant. I know nga delikado, but kinahanglan because amo na iya ang akon nga job to serve sa akon nga mga pumuluyo. Kag sang pandemic gid, especially sing lockdown, diri gid na-test kung ano, kung kaisog para lang magbulig kag magserbisyo sa mga pumuluyo. Every time may Dinagyang, gina-anticipate ko na gid na iya, even though nga may mga other projects ako or busy ako sa community, gahimo gid ko time nga maka-perform because panata ko na na kay Señor Santo Niño. Kag ang feeling nga ga-perform ka nga upod mo si Señor Santo Niño is lain gid.